Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Sa namukid nga bahin sang Manapla, Negros Occidental, panguma ang nagapabilin nga mayor nga palangabuhian sa mga pumuluyo. Gani kalabanan sa mga kabataan sila lugar. Naglabay gid bilang young farmers bago pa sila nagsugod plano kung anong gusto nila matabo sila kabuhi kag sa ila futuro. Kangay sa mga miyembro sa Marian Young Farmers Association nga sa James Ryan Hermina kag ang ila chairman nga si Jason de la Cruz nga ang pagpanguma hindi lang ininangin palangitan-an sang kwarta kundi ang nagaserbi man nga training sa ila para sila mangin eksperto sa farming sa lamharon nga edad. This morning mga kapuso aton, pamatudan nga there is future in farming. Maging naton ang mga outstanding farmers, young farmers sa isa ka organization diri sa Banwa sa Manapla, Negros Occidental. We have James Ryan Hermina, 11 anyos, kagang chairman sa ila organisasyon, 19 anyos, si Jason de la Cruz. Hi James Ryan, hi Jason, may aga, and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Kumusta? Good morning! Okay. Let's talk about your group, Marian Young Farmers Association. Nga nabase sa hinterland sa Banwa sa Manapla sa may barangay San Pablo. Anong tinutuyo sa inyong grupo? Hindi nga grupo gina-compose sa mga pamatanon. Mga pamatanon nga mahilig sa pagpananong-tanong. Hindi lang sa sila nga pagpananong-tanong, kundi nga gusto man nila nga makatuon sila about sa mga animals kag sa ano nga sa isang mga agriculture sector. Bali ang MIFDA siya na sa ang daw mga Iloy kag amay namon mga parents amo sang naga-compose sang ilang asosasyon nga amo to ang naga-guide man sa amon nga mga pamatan-on para magpanigasog sa ining panguma. Good to know that. Now, boys, the million-dollar question is, nalinya kamo sa pagpanguma sa inyong hubin nga edad? Siyempre nag-agimag ko sa pagkabata. Halin sang pagkabata ko, do na-enhance na ko sa pagpanguma, pananong-tanong. Bangod nga ang akon nga mga ginikanan, naghalin sa amuna, siyempre ma-adapt na lang namon ang ina nga mga skill sa pagpanguma. Para kabalo ko magpanong-tanong sa sakto kag para kabulig man ko sa komunidad. Yet again, no, napamatudan nato yung may kwarta sa duta, basta pisan lang nga nagapanguma, di ba la? Kung kaisa lang da kami nagakuha sang amon nga suludanon, mga kung arab lang kinanglanon mo blas ang sudan ng mga utan. Siyempre ara bilang youth para makasuporta sang dutay nga bulig. Nakabulig kami sa amon man kanan bangon nga kami mismo nagaproduce sang amon nga galingon nga produkto nga utan nga amon ginamarket pagi dira makaginansya kami. Anong mga kabudlayan nga inyo ginaatubang or maybe at the same time mga kalipayan man? Oo, may kasadya. Dahil subong sa mo, yun man mo. Kung aga ka panong-tanong kami, kung gabday ginansara na mo yun. Bali nag-schedule ko ng bali Sabado Domingo mula na ang schedule nila sa utanan kagang ilang the rest time ng module or kung wise la obra amo na nga makadpal na sila basta prioritize lang sa Sabado Domingo. Nga proud ka mo sa inyo mga ginikanan, sa inyo pagpangabudlay, kag syempre sa inyo kabuhi bilang mga mangunguma. Kaya sila ang nagapars nila sa akon kag ang natudlo man sa akon panguma. Kag tapos sir daw nalipay kung na sila magtulok na nagaubra sila kay arang daw naganampang sila daw ginabuhat nila na daw hobby na gibla nilang pagpananong-tanong.
Anong inyong mensahe sa mga kangay ninyo nga students, yung farmers kag sa inyo organization sa Manapla? Go ahead. May traman sila sa mga organisasyon. Kaya nga pasahod man ko sa amon nga municipal agriculturist nga si Sir Alan, pangon nga ginsuportahan gid nila ang amon nga grupo agi sa pagbulig sa mga seeds, sa mga amon kinanglanon, sa mga tolls, sa mga pala, sa kag sa amon mga kinanglanon, sa amon nga utanan, sa mga organic fertilizer nga gina-apply namon, kag sa tanan-tanan nga suporta nga ginatag sa amon, kag sa mga staff sang agriculture nga nagabulig sa amon. Thank you so much for being part of our program this morning. Sa liwat mga kapuso, 11 anyos, James Ryan Hermina, kag 19 years old, nga si Jason De La Cruz. Proud farmers diri sa aton nga probinsya. Good morning. Hindi gid magbiya mga kapuso, kaya ang Bacoleño singer-actor nga makachika ni Kapuso Katie Revilla sa best song ang inyo na makilala sa pagbalik sa inyo paborito nga programa kunaga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.